50,000 doses ang Sinovac vaccine gikan sa national government ang nagabot na sa syudad sang Iloilo. Secretary Carlito Galvez kag Presidential Spokesperson Harry Roque ang magaabot man buwas nga adlaw. Nagabot na sa syudad sang Iloilo ang 50,000 doses ang Sinovac vaccine. Ini ang nagikan sa national government nga ginpromesa nanday Secretary Carlito Galvez kag Presidential Spokesperson Harry Roque para sa syudad. 25,000 doses sa nagabot nga 50,000 doses ang Sinovac ang pagagamiton para sa first dose kag ang katunga gamiton para sa second dose. Kasunod sang pagabot sang bakuna, ginalauman man ang pagpadulong sa syudad sang Iloilo nanday Galvez kag Roque buwas nga adlaw. Ang 50,000 ari na sa aton nga storage nagabot na, no? Pero gina-plastar ta ang mga vaccines ta. I think sa 50,000 ang mausar ta lang is only 25. Kaya may schedule kita ng mga second doses in the next 2 weeks. So ma-preparar kita para sa second doses para nila, para sa ilano. Sa masunod nga bulan, magaabot man ang 18,000 doses ang AstraZeneca vaccine nga ginbakal sang Iloilo City Government. You know, may isa man nga maayo man nga notisya kay maabot ang aton AstraZeneca sa period between the 12th up to the 18th. So aside sa iyasang national government, may ara kita nga 18,000 nga maabot sa period sang 12 hasta sa 18. And ang hambal sang AstraZeneca sa aton, the whole 18,000 pwede ito mausar first dose. So, you know, daw magsige-sige naman lang niyang lakat naton. Samtang, naginyo naman si Mayor Jerry Treñas kaupod ang COVID-19 team sa National Interagency Task Force sang General Community Quarantine Classification para sa syudad. Tinutuyo sang alkalde nga amat-amat makabangon ang ekonomiya sang syudad kag makabalik na sa trabaho ang mga naapektuhan bangod sang MECQ status. Yes, and I followed it up with Secretary Anyo, Secretary Lorenzana, Yusek Densing, my good friend Secretary Roque, and Secretary Galvez. Lantaon ta, no, what will happen. And tunaan nila ko, no, I think they have a meeting today. May mga changes, there will be businesses that will be allowed to open, there will be businesses that will be allowed to accommodate more. The religious ceremonies can be allowed up to a maximum of 50%. Ang mga opisina, 50%. Ang mga call center, 50%. You know, slowly but very surely. And our compliance officers together with the PNP, with PSTMO will continue to make sure that all the minimum health protocols will be complied with. Panumduman sang alkalde sa publiko nga sa tion maaproba ng GCQ status sa syudad, hindi sa gihapon makampante bangod nagapabili ng pamahog sang COVID-19 virus. I'm coordinating with one of our workers helping out in our vaccination. Positive siya. Last night, I called a friend. May bata siya nga positive. Siling ko ba, gusto mo sulod sa ospital? You know, people are really afraid to go to the hospitals because they will be spending a lot. Kada sulod sang nurse sa imo, ma-check sa imo, PPE. Pag waya, ubahon niyang PPE to, mausar naman siya bago nga PPE, mabisita sa lain nga pasyente. Masulod naman bago nga ang doktor mo, matanaw sa imo kung paano ka, PPE naman na. You know, may isa ko ka abyan, one day lang siya sa hospital, 39,000. So, you know, may kulba ang tanan sa magmasakit sila. We cannot afford that the infection will continue. Nagapadayon sa gihapon ang panawagan sang lokal nga panguluhan nga maghalong kag amligan ang kaugalingon, magkooperar sa health protocol kag magpabakuna agod malabot sang syudad ang herd immunity. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Iloilo City Government kinalantaw ang pagbukas sang 8 ka mga vaccination sites subong nga nagalabutan na ang supply sang COVID-19 vaccine. May 4 ka mga dalagkuan nga vaccination center ang Iloilo City subong, ang University of San Agustin Gym,
Central Philippine University Gym, Ateneo de Iloilo Gym, kag Iloilo Convention Center. Sa isa ka adlaw, malapit sa 2,000 ka mga individual ang mabakunahan sang kada vaccination center. Subong nga adlaw, nabato na sang lokal nga panguluhan ang 50,000 doses sang COVID-19 vaccine. Gani ginapananaw ang pagbukas sang dugang nga mga vaccination site, ang University of the Philippines Iloilo City Campus, Iloilo City National High School, Iloilo National High School, kag Izat University. We have identified the 8 sites. And ang isa namon ginaistoryahan is whether we will have 8 sites capacity for 2,000 kada isa, or 8 sites initially with capacity for 1,000. Parang testingan ta na yung lakat ta. Anyway, hindi man damo aton vaccines. Kung mag 1,000 per site ka, that's 8,000. And 25 man lang mausar ta, so that's also only a period of 3.5 days, no? So, matestingan ta na ang capacity sa kada vaccination center. Kung matestingan ta nga daw kaya nila ang 1,000, then, kung may mga sufficient vaccines ta, we go a little higher. Makakadto kita sa 1,002, that's on 1,003, 1,004, hasta nga matamat. Sa pagbukas sang 8 ka mga vaccination center, ginalantaw man sang alkalde ang mga resources nga pagagamiton kasubong sa mga vaccinators kag encoders. Kabahin sang plano, pareho nga mga personnel ang gamiton sa igaduga nga mga sites. Ang ila pagkahimuon, tungaon ang mga ini. Sa subong may 1,000 tubtob 1,200 ka mga vaccinators kag encoders nga ginpang-deploy sa 4 ka mga dalagkuan nga vaccination center. Dugang pa sang alkalde, ginapaidalo man sa RT-PCR test ang mga ini agud masiguro nga hilway sila sa virus kag ang mga nagapabakuna. May mga personnel kita gani subong na compromise na. Because of course we cannot deny nga lain-lain nga mga tawo nagakadto da. There is really a chance nga ma-positive ang isa naton ka tawo, no? And ang isa nga gusto ta sige-sigihon really is to test everyone nga ara sa vaccination para from time to time ang mga naga-positive i-quarantine ta lang anay. Kag we proceed with those nga may negative RT-PCR test, safe man para sa mga tao, safe man para sa tao nga nagakadto dira. Sa subong may bago nga sistema nga ginapatuman sa mga vaccination center. May manager na nga ginpahamtang agud masiguro nga husto ang proseso sa pagpabakuna. Kung nakita na sang iban nga daw systematic ang aton nga vaccination, it will even be more systematic, no? And ang isa gid nga importante, there is someone who is primarily responsible for each of the sites. Kung may likramo ka, may tawgan ka. Kag isa lang ni katawo amo ang totally kag primarily kag completely responsible, no? Kag ini siya nga tawo, amo naman niya siya ang responsible sa akon because ultimately ang tanan nga nagakatabo sa vaccination center, you have to understand that I am ultimately responsible for everyone. Hindi ta mabakunahan ta nga hindi gusto or ma-compromise dira sa vaccination center, ako na ang responsible. Samtang ginalantaw man sang alkalde ang paghimo sang vaccination center sa gym sa Mandurriao. Tinutuyo sang pagpahamtang sa mga magagmay nga vaccination site ang mga mas mapalapit sa mga pumuluyo ang pagpabakuna. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. JPT Ediscape Harvest, ginagamit nga ingredients sa mga pagkaon sang linibo ka mga vaccinators. Manamit kag masustansya nga pagkaon ang ginapreparar sang Iloilo City Community College admin staff kag TIIC graduates. Ang mga pagkaon nga ila ginaluto amo ang ginadulong sa mga medical frontliners nga yara sa mga vaccination site. Espesyal ang mga food pack nga ginadulong sa vaccination team, bangod ang mga panakot nga ulutanon gikan sa JPT Ediscape.
Mismo ang mga residente sa barangay ang nagadonate sa mga utan para sa Uswag Community Kitchen sang syudad. Kagahapon, hasta sang kagina sang aga, nagduhol sang mga freshly harvested nga mga vegetables ang aton mga grupo sang associations naton diri sa syudad para sa sang Kamalig Vegetable Association, Kamalig Rice Farmers, ang Iloilo Citywide Farmers nga grupo, kaga ang aton nga Uswag Nursery, also ang mga iba nga mga communal gardens nga GPT Escapes, because nanawagan kita nga nakita naton nag-encourage man ang taga Kitchen Patrol nga pakanoon ang palakanoon nila mga 1,000 nga vaccinators. Kaga they do need kinanglan man nila sa mga nutritious nga pagkaon para sa abi sang utan kag mga prutas, basically lalaswahon, no? And we were happy nga kadamo sing respond, nag-share sang ila mga tanom. Kag ang na-emphasize dira nga siyempre kung may tanom ta may anihon kita pwede ta ma-share, no, kay di ta man makaon tanan. Dako nga bulig ang JPT Edescape Project, hindi lamang sa mga barangay. Subo nga panahon sang pandemya, nakatipid pa sa galastuhan ang syudad bangod sa mga donasyon sang kada barangay para sa Uswag Community Kitchen. Magluwas diri, preska kag wala sang kemikal ang mga utan. Importante kay tungod nga of course ang obvious nga ang aton nga city makatipid dira and could use sang resources sang ginalagaan nga resources ni Mayor sa on other things nga vital para sa aton nga kalatabo sa mga vaccination. Another is looking at sa types sa mga pagkaon kag mga utan, kinanglan sa mga vaccinators taman niya nga ma-protect man kag mangin nutritious ang ila pagkaon. They cannot always be fed with puro lang prito nga bagay, no? Kaga kinanglan man nila ang ila immunity ma-boost. So very important siya kun ako sa madamo nga aspeto. Diri man ginapakita ang bayanihan spirit sa mga pumuluyo sa komunidad. Ang mga Ilonggo ta siya do gid ka alwan when the call comes. Basta may sobra, ginahatag nila. In fact, ang iban balaan ko hindi na sobra mo. Those are the things nga kinanglan man nila. Pero nakita nila ang need to support sang vaccination team naton and to speed up ang aton nga vaccination. So of course you need logistics kag especially food. I would expect nga may mga ara pa mahatag and that is very welcome hambal sang Kitchen Patrol. Kag nami man kay matalaginos ang later na alin sa nagbuylo bihatag para hindi man siya kay ba mo perishable man nimo nagakalaya man siya. Matandaan ang JPT Edescapes ang nag-umpisa lang sadto sa mga kabarangayan. Kag subong, ini naman ang nagabulig sa pagpakaon sa mga medical frontliners kag vaccination team. Dako naman ang pagpasalamat sang alkalde sa 36 ka mga barangay nga may communal garden. Lipay gid ako kay ang aton nga mga pumuluyo sa quarantine facilities nga ginalutuan naton dira sa ICC Galikramo kay manok na lang uno kag baboy ang ilang sudan, no, kag sa donations nga ulutanon gapaslamat gid ko kay may mga laswa na kita nga ginahatag pati mga vaccinators naton kay kita man nagahatag sa ila pagkaon, vaccinators, police, ang encoders, ang tawo ni Jack, ang tawo ni Neil kag ni Joren sa panglimpyo. About 1,000 a day ginapanyaga na. Kagapasalamat man ko sa Mega World. I think they gave us 150,000 worth of gift checks para sa McDo nila, no? And dako gina malabutan niya. Plano sang City Agriculturist Office nga madugangan pa ang plant nursery sa tagsa ka kabarangayan kabahin sa pagduso sang organic farming sa syudad.
Magluwas diri, magapahamtang man sang poultry kag punungan sa tagsa ka barangay. Sa subong, may kapin 50 ka mga barangay ang luyag nga mangin kabahin sang JPT Ediscape Project. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.